Sa number 2, sangguniang panlungsod sang Kabankalan ang nagpagwa sang resolusyon nga nagapautwas sang ilang pagkadismaya sa bag-o nga alkalde sa pag-hire sini sa mga taga-indi Kabankalan para sa nagkalain-lain nga posisyon sa syudad. Sa July 18 nga session sang Kabankalan SP, ginpasar nila ang Resolution 2022-282 nga suno kay Vice Mayor Miguel Zaico pagpautwas ng ilang mga sentimiento. Maayo suno sa iyang lihok ni Mayor Miranda nga wala niya ginpangkakas ang mga job order workers sa nagligad nga administrasyon. Pero kay madamo man sunod sa iya nga mga nagapangita sa trabaho nga gikan mismo sa syudad, kuntani mas maayo kung ang mga ginhire sang bagong administrasyon gikan man sa Kabankalan kag hindi ang mga anay empleyado man sang iban nga local government unit. Sa ilang nga impormasyon sunod kay Zaico, may 23 ka mga non-Kabankalanon nga ginhire. Mga anong sunod sa iya ang yara sa Bids and Awards Committee. Ang iban yara sa General Services Office kag Agriculture Office. Sa Facebook Live sa page ni Mayor Miranda, iya ginpahayag nga mas madamo pagkuntani sa mas maayo nga resolusyon nga mapasar sang SP tigaylo sang Resolution 2022-282. Ehemplo diri sunod sa iya ang pagpasar sang resolusyon nga masabat ang problema sa dengue, amo man sa COVID, bisan pagani ang problema sa baha kag ang malubog nga tubig. Gindugang pa ni Miranda nga daw kasubo nga siya ang ginabuli. Bagay nga ginhimutig ni Zaico, ang ilang nga resolusyon sunod sa iya wala sang labod politika kag pagpautwas lamang sang sentimiento nila. Wala makasabat sa telepono as of press time ang alkalde. Dugay na obra, 10 years up na. Tagaan increase. Resolution nga tanan nga nagdugay na 20 anyos or ano. Oh. So guys, kuna muna klase nga pang kuan nila. Ako daw ginabuli ako eh. Pero sa gihapon ang Ginoo, hindi na magpabaya sa akon. Kami sa council, we don't respond to that because as we all know, resolution is a expression of sentiment. So the councilors, wala kuya any bahig o politika. Gusto lang gid sang councilors ipaywatig nga ang preference ng council is sa mga Kabankalan kung may bakante. Una-unta na yung Kabankalanon kung kaya nila o hindi.